Nung tayo'y bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko
daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok na puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong banghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes,
devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines.
Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw kag mahidaiton nga pagpamati sang pulong sang Dios mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Subong nga adlaw aton ginapasidunggan ang isa ka santo, si San Juan Diego, isa ka ermitanyo. Sang tuig 1531 ang aton mahal nga Birhen Maria nagpakita kay San Juan Diego sang mga kaapat nga beses didto sa Tepeyac, malapit sa Mexico. Ginkilala siya sa iya pagkabalaan kag dako nga debosyon sa mahal nga Birhen sang Guadalupe. Namatay siya sa edad nga 74 anyos sang tuig 1548. Si Pope John Paul II ang nagkanonay sa iya sang tuig 2002 kag gindayaw siya tungod sang iya pagkasimple kag pagka mapainubuson. Ang matarong magakalipay sa imo kusog o Ginoo kag nagahugyaw sa imo dako nga bulig, imo siya ginhatagan sang iya naluyagan. Mga muyo kita. O Dios, imo ginhatag sa amon nga mga maluya ang pagsulundan kag ang pagbulig sang imo mga santos, agud nga magpadayon kami sa dalan nga nagapadulong sa kaluwasan. Sa sini nga piyesta ni San Juan Diego nga amon karon ginasaulog, itugot nga sundo namon ang iya mga pagsulundan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 11 bersikulo 16 tubtob 19. Si Jesus naghambal sa mga tao, karon, sa ano bala ipaanggid ang mga tao sa sini nga panahon? Kaangay sila sa mga kabataan nga nagapinungko didto sa tiyendahan, kag nagasinggitanay, nagtukar kami sa imo sing plauta, pero wala kamo magsaot. Nagpanalambiton kami, pero wala man kamo maghibi. Nagkari si Juan nga nagapuasa, kag wala nagainom sing bino, kag nagsiling sila, ginagamhan siya sang yawa. Ang anak sang tawo nagkari nga nagakaon kag nagainom, kag nagsiling sila, tanawan ninyo ini nga tawo, palakaon siya kag palainom sang bino, kag amigo sa mga manugsukot sang buhis, kag sang mga makasasala. Pero ang kaalam sang Dios, mapamatud-an paagi sa iya mga binuhatan. Para sa pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw, kita pagaupdan liwat ni Seminarian Ace Quilope, seminarista sang Diocese sang San Carlos. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Brother Ace. Ang utod ko da kay Kristo, at tuguti ako nga makashare sa inyo sa ako ang refleksyon sa subong nga gospel. Labing importante para sa aton tanan, ang paghibalo nga halin sa ginsuguran, luyag na sang aton Ginoo nga magbalik kita sa iya kag magpakig-isa sa iya. Amo nga paagi kay Hesukristo nga iya ginpadala sa kalibutan agud ang iya wala tugpong kag walay katapusan nga paghigugma para sa tanan. Gitagaan niya kita sang kahigayunan nga mangin maayo kag magpanaksi sa iya mangin sakramento sang iya paghigugma sa kalibutan. Apang ano bala ang malain sa kalibutan nga kinahanglan pa kita bilang mga disipulo niya diri sa kalibutan, nga kinahanglan nga mangin ehemplo kita niya sa kalibutan. Sa sining kalibutan pamatsyagan naton kun kaisa nga daw forever na ang tanan nga yara sa aton palibot. Siya daw gid ang aton pagsalig sang aton mga kaugalingon sa kun ano ang ginhatag sang kalibutan. Kag sama-sami nagakalimtan na naton ang langitnon nga mga butang. Akon gani na dumduman ang ginpamangkot sang akon sadto nga katikista,
nga gintugas sa Dios ang tao, kag ang sabat amo sini, gintugas ang Dios ang tao, bangod luyag niya ini kilalahon, palanggaon, alagaran, kag makaupod sa iya luyo sa walay katubtuban. Amo gani, nga sa sining tinutuyo, ginapalambo nato ng aton kaugalingon paagi sa edukasyon kag mga eksperyensya. Agod madiskubrihan nato ng aton Dios nga nagahulag kag nagahikot sa kada detalye sang aton kabuhi kag kalibutan. Si Jesus nag-remind sa aton nga hindi magsalig sang bug-os sa mga butang sa kalibutan, bangod mayara pa nga mas labaw kaysa diri. Bisan si San Pablo nga apostol nag-remind man sa aton paagi sa iya mga tinaga sa mga taga-Koloso, chapter 3, verse 2. Set your minds on the things that are above and not on the things that are on earth. Amo nga agod mabuhat naton sa pulong kag sa buhat, ang aton paghatag sang balor sa langitnon nga mga butang, ginhimo kita sang Dios nga iya mga saksi sa kalibutan. Amo gani nga ginabuhat naton ang tanan alang sa iya kahimayaan diri sa duta. Apang sa masubo nga bahin, hindi tanan naga-apresyar sini. Ang iba naga-persecute sa aton, kag ginapakamalain pa ang aton maayo nga mga binuhatan kag intensyones. Sa sini nga kahigayunan ako nadumduman nga sang nagligad nagbakal ako sang mga kagamitan nga labing importante para sa akon pastoral apostolate. Mayara ako nabatian nga mga komento nga ako no nagbakal gid ako sadto, kamahal adto, hambal panila, kuntani ginhatag ko na lang ang kwarta sa mga imol sa akong palibot. Nagkadlaw na lang ako kag nadumduman ko nga si Jesus mismo nakabati man sini nga komento halin kay Judas. Sang ginbubuan ni Maria Magdalena ang iya mga tiil sang malahalon nga pahumot. Kag namangkot ako sa akon kaugalingon nga abala ini nga mga tao dako-dako gid ang concern sa pagkaimol sa kalibutanon nga mga butang. Apang wala sang concern sa pagtatap sang ila espirituhanon nga kinahanglanon. Mga utod, ang sobra nga pag-focus sa material nga mga butang hindi maayo kag hindi gid makabulig sa aton. Bangod ang tanan naton nga mga hilikoton para sa Dios wala na sang pulos. Worse, ginasakripisyo na naton ang Dios agud lang malabot ang aton mga handom sa pangkalibutanon nga mga butang. Ang tanan nga manami para sa aton, ang tanan nga mga extra para sa Ginoo. Apag indi kuntani amo sini, aton obserbahan ang aton liturhiya. Sa aton pagsimba nagahalad kita sa altar sang pinakamatahom nga mga bulak, nagagamit kita sang matahom nga mga kandelabras, kag nagasaulog kita gamit ang matahom nga seremonyas. Nga aman, bangod luyag naton nga ihatag ang the best sa Dios. Kaysa pagkamatuod, ini nga mga butang wala gid kumpara sa himaya sang Dios. Apang ginahalad naton ini sa iya bilang pagbalik sa iya, sang tanan naton nga mga pagpasalamat sa mga butang nga iya ginhatag sa aton. Kag amo ini ang aton ekspresyon sa pagtahod sang iya presensya. In the very first place, hindi ang Ginoo ang nagakinahanglan sa aton, kundi kita ang nagakinahanglan sa Dios. Kag sa sini nga rason, hindi naton masarangan nga baraton ang Dios. Ang akon eksperyensya nga ginistorya sa inyo kagina, pwede man matabo sa inyo. Posible gid matabo sa inyo nga mga paghatag sang inyo madamo nga tinion sa pagpangamuyo sa simbahan, o kung sa inyo pagkaalwan sa pagbulig sa halos wala sing katapusan nga kinahanglan sang simbahan. Makabati pa kamo sang mga negatibo nga komento o konsugilanon. Apang kabay nga magpadayon kita sa paghimo sang kaayuhan, kag ihatag naton ang pinaka-the best para sa Dios. Bangod na pamatud-an naton nga attach kita sa Ginoo, attach kita sa aton Dios, kag hindi lamang sa sini nga kalibutan. Magpadayon kita bilang mga saksi sang aton Dios kag aton buhaton ang tanan niya nga mga sugo. Kag kun ang aton mga hilikoton nagakinahanglan sang pagsakripisyo, ilabi na gid sang aton panahon
talent kag resources, kabay nga hindi kita magpangduha-duha sa paghatag sang bug-os para sa Dios. Nothing has been gained for us other than giving. Ang paghalad sang aton mga tagipusoon sa Ginoo, patimaan sang paghatag naton sang tanan nga iya. Sa pihak sang negatibo nga pagtulok sang iban sa aton kag pagpasipala, magpadayon kita nga mga instrumento niya diri sa kalibutan, bangod ang langitnon nga butang, amo ang aton ginahandom, kag indi ang yari diri sa kalibutan, nga umalagi lamang. Liwat mga utod, mayo nga adlaw sa inyo nga tanan. Madamo gid nga salamat Brother Ace sang imo pagpaambit sang imong matahom nga reflection. Kabay nga amon ini panaksihan sa amon adlaw-adlaw nga pagkabuhi. Madamo gid nga salamat Brother Ace kag hasta sa madason nga Biyernes. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 22 minutos nang nakaligad. Sa oras nga, alas 4 saga. Maygaga Pilipinas, maygaga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo, Biyernes naman kita sa karon nga adlaw banwa petsa 9 na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato nga Bombo Radyo Philippines sa Christmas Countdown. It's 16 days to go before Christmas. 16 dias na lang mga kabinan, kag Pasko na! Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia, kag sa ato niya nga mga top stories of the day, nga ato niya nga tutukan, kag ato niya nga diskusyonan. Sa mga balita local, ma-update kita sa shooting incidents, no? Kahapon, sang tinalikdan nga adlaw, sang tinalikdan pagin nga adlaw nga naglunta, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, driya sa may barangay Singkang Airport, kung sa rin, isa ka sa persona nga nakitanto, maniho sang iya sining nga salakyan, no? Nagpundos to nga sang dalan, patay, kay natiruhan
kag ang ining shooting incident man no diri iya sa may Purok Sigay sa barangay or rather diri iya sa may barangay 2 kag subong man sa mga kauturan naton kag sa ato diya nga mga kabombo hibaloon naton no kay sa Lunes nga adlaw i-implementar na ang one-way traffic scheme sa dalan Lacson ti nanungod kay subong bulan sang Paskwa sa ato diya nga mga kabombo ang traffic ang dalan naton bagutok kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang mga balita sa probinsya sa Negros Occidental ang cholera cases nagsaka na sa 67 suno iya sa Provincial Health Office. Mga balita pungsud noon nga ato niya nga tutukan kag ato niya nga diskusyonan sa subong iyang aga ang numero sang unemployed diriya sa aton sa Pilipinas nagnubo samtang makuha man kita iya sang reaksyon nanungod sa retirement age proposal ni Senator Bong Revilla blang di ba ang retirement naton na diri sa Pilipinas sa 60 anyos timoon 56 anyos aber anong inyong reaksyon kagte syempre sa subong yang aga update kita iya mga kabiran sa nagapadayon niya FIFA World Cup 2022 ano ang mga actually today or kagabi wala na sang hampang asa subong nga kagahon pahuway kay ti sulod na sa quarterfinals ang mga players no so sa quarterfinals 8 ka teams ang magabinunggoanay sa mga kabombo naton and karon pa na sa gabi masugod ang mga hampang. So, hibalo naton ang dugang iyang preparasyon, ano ang mga istorya pa, no? Sining nagapadayo naton nga FIFA World Cup, mayara to nga fans nga nadisgrasya, nga ginaimbestigaran subong, ato ba lang sa hampang to sa Saudi Arabia, sa tinalikdan, oy, grabe, no? So, initanan, ha? Sa ato nga mga kabombo, hibaloon naton sa subong iya nga gadri, sa ato nga palatuntunan sa bombo reports sa first edition sa ato iya nga mga kabombo. Sige, and sa update, siring FIFA World Cup 2022, hindi na naton pagpadugayon pa. Iyari si Bombo Zalde for the second. Bombo Zalde, good morning! Yes, may aga no, bomboan kag sa aton nga mga kabombo para sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates naman bombo ano ti karon sa gabi magaumpisa naman kita diri sa mainit-init na gid nga hampang sang FIFA World Cup 2022 sa quarter finals na bomboan ti 8 na lang ka team sang mga nabilin ti 4 na lang ni kahampang bomboan alas 11 karon sa gabi buwas alas 3 ang kagahon kag alas 11 naman sang sang gabi buwas kag sa Domingo tubtob na niya sa Domingo sang alas 3 ang kagahon bumbuan no ti unahan na siya bumbuan sang hampang sang Croatia versus Brazil karon na siya sa gabi kag sundan sang Netherlands versus Argentina sa Sabado alas 3 ang aga sa Morocco versus Portugal alas 11 sang gabi sa Sabado kag sa England versus France naman sa Domingo sang alas 3 ang kagahon bumbuan no tinapatpat na naman nakahapon ang ilay nga mga odds sa direbla bumbuan mga prediction sa hampang sang mga magahampang para sa quarter finals. Tikadto kita bala bumbuan sa wala ni gawa kung kisa nagaka talupangdan no. May mga records nga na break diri mismo sa FIFA World Cup 2022 no bumbuan ti pangita man naton gin-isa-isa naton ang pila sa mga bahin sa mga records nga nahuman sa ginpatigayon nga FIFA World Cup 2022 bumbuan no. Ang madumduman naton bumbuan sa Portugal no sang hampang sang ulihi nga hampang sang Portugal kun sa diin ti ang ila nga captain niya nga si ang ila nga captain bumbuan no wala nakahampang si Cristiano Ronaldo
ginbutang sa bench. Ti ang nagbulos ni siya bilang team captain, temporarily sa mo nga hampang, so ulihin nilang hampang, amoya si soccer player nga si Pepe. Nga to ganitong duman natin bumbuan, no? Lawig-lawig yung pangalan, si Kepler Laveran de Lima Ferreira. Muna siya, no? Siya na siya bumbuan. Ang nakaangkon sa record nga oldest player nga nakascore dira sa knockout stage sa World Cup. Kabilugan nga World Cup na bumbuan, no? Kasang Martes ni siya sa hampang nila batok sa Switzerland bumbuan, no? Amo ni siya ang latest nga record bumbuan sa pag-abot ya sa edad sa mga naka-goals, no? Bumbuan ti mga amo nga edad kalabanan bumbuan, mga retiring age naman na siya. Kaya usually ang nagapamayagpag sila ni sang una bumbuan mo ang mga baskog balang mga pangalan sa football. Ti sa subong bumbuan, medyo nagahuyang-huyang naman kung maga-edad ka man ang imo nga performance nga kabuslan sa mga panibag-o nga mga players bumbuan, mga bataon nga mga players bumbuan. Magluwas dira sa kay Pepe, no, sang Portugal. Mayara pagit sang iba niya mga na-record ang mga players diriya sa FIFA World Cup 2022 bumbuan, no. Ang Morocco bala bumbuan, nakalabot ni sila sa quarterfinals, first time, subong pa lang. Bumbuan, no, ang Morocco nakasulod dira sa quarterfinals sa FIFA World Cup 2022 bumbuan, no, matapos ni nila yung naperdi ang Spain. Di siya ni sa pinakadako nga upset dira sa hampang sa FIFA World Cup bumbuan, no, tiyamakon mo ang Spain nga isa sa ginabulubantayan, isa sa mga gina-forecast sa umpisa pa lang nga mga makasulod sa finals. Nataktak bangod dira sa Morocco. Niya kumbaga debut ni siya sa Morocco bumbuan, kay nakasulod sila first time sa ilang history, sa ilang maragtas nga makasulod sila sa knockout rounds sa FIFA World Cup, no, bumbuan. Samtang sa dugang pagid sa bahin naman niya sang Portugal liwat sa kay Cristiano Ronaldo bala bumbuan atong madumduman naton nga nakabench sa ulihi. Siya ang nangin pinakauna nga nakascore sa 5 ka FIFA World Cup sa bumbuan. Yes. That's why yes, Bombo Zalde, gahambal ka pa Bombo Zalde. That's why nga luwas nga gwapo siya, sikat siya, kay nakahimo gid siya sang record. Yes, bumbuan naman ako mo bumbuan, 5 kasunod-sunod nga FIFA World Cup every 4 years. Siya permi ang pinakauna nga nagagol sa ilang team. Gabi. Isipon mo halin sang 2006 FIFA World Cup, 2010, 2014, 2018, kag 2022 siya tanan ang pinakauna ang opening goal sang ilay nga team bumbuan, no, ti sa iya di gani nga hampang sa FIFA World Cup 2022. Siya man ni siya ang una nga nakascore dito sa hampang nila sa Group H pa lang na, no, sa group games. Batok tiya sa hampang nila sa Portugal, pinagi sa penalty kick. Nagtuga to ti 3-2 victory nila, no, bumbuan sa hampang nila sa kontra sa Ghana to ilang na kontra bumbuan, no. Ti amo na 5 na ang iya sa karon niya nga score nga siya ang pinakauna gid niya nakapuntos dira sa Portugal bumbuan. Samtang siya man ni siya ang nagakapyot sang record nga youngest nga nakascore, no, sa ilang pungsod sang 2006. Antes na to siyang pinakauna man ba yung momento ang una bumbuan nga nakascore siya as nakagol nga first sa ilang team. Siya man ang pinakabata sadto. Ang edad niya to 21 years old pa lang bumbuan, no, kag 21 years and 122 days old. Grabe, naisip yun nila pati ang hinadlaw bumbuan. Gid exact gid kaayo. Ang magit bumbuan kasi syempre record mo na record sa ilang team nga youngest player, no, nga naka-score sa World Cup bumbuan. Samtang diri naman kita sa bahin sang sikat man. Sa pagit ka sikat bumbuan sa bahin sang Argentina. Si Lionel Messi nga isa man sa mga ginabantayan bumbuan. Nangin first player ni siya bumbuan nga naka-score sang 4 naman niya
ka World Cups sa ila no sa Argentina parehas man to kay Cristiano Ronaldo bumbuan no mo ning kilala gid sila kay kada World Cup ya bumbuan sila ang pinakauna nga nagapasulod sang goal ano lang na siya naglock-ang lang na siya isa bumbuan no kay siya first naka-goal sa ilang team sa Argentina sa 2006 FIFA World Cup 2014, 2018, kag subo nga 2022. Sang 2010 lang bumbuan nga hindi siya ang pinakauna nga player no nga naka-goal sa bahin niya sang Argentina bumbuan. Samtang sa subo nga 2022 no, siya ang pinakauna nga naka-goal parehas man kay Cristiano Ronaldo pinagi sa penalty kick sa opening round nila sa hampang batok sa Saudi Arabia although napierde to sila sang amo tong time bumbuan no. Si Lionel Messi bumbuan ang amo na ni ang iya yung ika 93rd nga goal no ti makon mo bumbuan sa kalawig ko niya nagahampang ika 93 nang yang goal damo-damo nang napasulod sini nga goal bumbuan no sa patag sang football naman niya nalapawan na sinigani bumbuan si Maradona balabang bumbuan bangod dia sa iya yung si Maradona sang una miyara nga 21 World Cup appearance mo maka 21 na siya nga mag-appear sa World Cup bumbuan dala na mga group games si Lionel Messi bumbuan niya ika 23rd na nga World Cup games ang iya nga nasudlan ng ulihin nila nga hampang batok sa Australia bumbuan. That's why sikat-sikat man si Messi, Lionel Messi bumbusalde. Amo gid bumbuan isama na siya sa mga ginabantayan subong na sa mga gahampang pa ang Argentina bumbuan. Samtang sa bahay naman sang ang sa Spain bumbuan no, ang may number 9 nga player si Gavi, amo naman niya ang first player nga nabata bumbuan 2004 nga nakascore na sa goal sang Qatar sa iya nga para sa ila nga pungsod no sa Costa Rica batok sa Costa Rica bumbuan mo na siya matunduman naton sa opening match to bala bumbuan nga 7-0 gintambakan gid nila sa mayo-ayo ang Costa Rica sa nga 0 lang samtang sila 7 bumbuan ti 2004 siya ginbata bumbuan 2022 kita subong ng 18 anyos pa lang ni siya bumbuan pinakabata no nga dili pa lang sa year 2000 pa lang siya pero isa na siya sa pinakamabag-on nga mga team no ang mga players sa ilaya nga team sa pungsod Spain bumbuan isa na siya sa mahimo man nga bulubantayan bumbuan nga basi mangin kilala man ba lang ang mga pangalan sa masunod kay syempre ato mga dumaan bumbuan mature naman mo huyang-huyang ng performance ti ginabuslan niya siya sa mga panibag-ong seeds sa mga players no bumbuan nga mabaskog man sa paghampang bumbuan no ang ila bumbuan no so karon ang Spain amo na siyang hampang to nila versus sa Costa Rica nga 7-0 bumbuan amo to siya ang ila nga pinakamadamo nga goal no nga ever recorded sa isa lang kahampang no ti makon mo na bumbuan maka 7 kaya sa isa kahampang tapos wala mo na papuntos ang kontra i-0 yagid that's why nga puwerte ning Spain dako gid ning expectation kiti mga sagad gid man mo lampang galing kay no amo gid ang ginatawag Bumbusalde no bilog ang bola makon mo ano nang tawag gani na Bumbusalde ning Morocco bla dark horse no ano na tawag amo gid bumbuan oo nang out of why gina-expectar sang tanan no pero makon mo sumulod siya sa quarterfinals amo gid bumbuan especially na kontra niyang Spain nga gintambakan ganyang Costa Rica sa 7-0 amo nakapag-on bumbuan pero napierde pa nila nahimo pa nila nga mabiyangan bumbuan no depende gid man kisa sa estratehiya sang coach kung paano niya nga padalagano ng hampang bumbuan no samtang ti sa iyang nga goal no sa katapusan sang first half sang hampang sang France sa ilang round of 16 batok sa Poland ang ilang player nga si Oliver Giroud bumbuan amo man siya ang gintawag ang ilan no nga all-time leading scorer sang France bumbuan sa iyang ti 52 na ka mga goals
para sa ilang pungsod, no, si Olivier Giroud Bumbuan. Samtang ari pagid Bumbuan ang Argentina medyo masubo-subo ning bahin sang record. Kay pagsulod nila sa Qatar Bumbuan, may ara sila nga unbeaten record. Wala sila perde-perde sa iba nila nga mga hampang ante sila magsulod sa Qatar. 36 ka games Bumbuan. Kaya makon mo 36 ka mga hampang nila ante sila magatungtong dira sa FIFA World Cup 2022 Bumbuan. Wala sila kagi perde. Di apang sa ilang pagsulod, no, sa FIFA World Cup 2022, gilayon sila Bumbuan. Sila nga na perde, no, sa second lowest rank nga team pa sa tournament Bumbuan. Di makon mo na. Ang second lowest, no, sa tournament diri sa FIFA World Cup 2022 ang Saudi Arabia amo pang nakaperde sa ilang nga mayara na sang 36 unbeaten games Bumbuan. Hindi ka gid kapakot Bombozalde, no? Amo gid Bumbuan, no, ti amo lang nagapakita Bumbuan, no, nga hindi kita makabase sa rankings kun Bumbuan kay hindi mapaktan nila binasubong nga knockout rounds Bumbuan kay may gamay lang da nga kapaltahan mo kag malutsan sang kontra ti alang-alang nang inyong pwesto sa masunod naman nga rounds Bumbuan. That's why grabe to nga pride for Saudi Arabia during that time, na sang nagdaog sila Bombozalde, makon mo maperde mo ya ang Argentina nga wala kagi pierde. Amo gid Bumbuan ti makon mo inyo nga team nga second lowest sa amo na nga stage no Bumbuan. Oo. Nahuimo nyo nga maarab lang babalabagan yung history na kuntani. Ito yung ako, magdama 35 games nga sige-sige nga wala ka perdihan. Gulpiada nyo yagin patungaan Bumbuan. Oo, so grabe, puwerte Samtang Bumbuan, mayara pagid sa mag-utod kontra Hanay diri sa FIFA World Cup. Si Inaki Williams na nagahampang para sa Ghana, kag si Nico Williams nagahampang para sa Spain Bumbuan. Ti kontrahan na sila. Maputod. Tingang isa sa Ghana, Ristar, isa sa Spain. Ati Bumbuan, kay kung Bumbuan ang ilang pagid Bumbuan bala nationality nila, ti dual citizen man. Ti depende sa inyo kung sa diin ka masulod yang hampang kung i-recruit ka to sang imo nga isa ka country, o pwede ka man to maka-entra. Ti apang ti sila nga duwa yan nag-decide sila nga lain-lain nga country, lain-lain nga pungsod ang ilaya nga intrahan Bumbuan. Ti ato bangay di sila sa FIFA World Cup Bumbuan, although ti nakakas naman sila parehas ang Ghana kag ang Spain, pero record holder sila para sa FIFA World Cup Bumbuan. First in history nga mag-utod do nga nagsulod sa World Cup kontra Hanay. Lain-anay nga team Bumbuan. Samtang sa ilang kaperdihan, no, sa first match nila sa Ecuador, ang Qatar, ang host country, first man sila man amo ning isa pagid ka masubo nga history Bumbuan. Sila man ang Qatar nga host country, ang pinakauna nga host country nga napierde sa opening game gid Bumbuan na makon mo pinakauna gid sila nga ginpahampang, tinapierde sila gilayon. Kay syempre kun host country ka, no, ikaw mauna, mahampang. Amo nang blang ginatawag Bombozalde nga home court advantage, supposedly. So that's why kalabanan nga host country sa unang hampang, daog gid na iya. Amo gid Bumbuan, pero apang kung paminsaro naton Bumbuan, no, kung nabutang lang tabi sa kung ikaduha o kung ikatatlo nga game ang Qatar Bumbuan, hindi gid siya mangin magtatak gid bala. Ti apang diri sa FIFA World Cup sila gid ang pinakauna nga team nga naghampang. Ila country mo. Amo gid na Bumbuan nga ti nagtatak gid sa paminsaron sa mga pumuluyo. Ang Qatar ang host country na pierde unang hampang. So amo na, no. Okay lang na, importante nami ila hosting Bombozalde. Amo gid Bumbuan sa piyak sinasang masubo nila nga record Bumbuan sa FIFA World Cup, no. Naka-record man sila syempre sang maayo. Pinakadako nga income bangod sa FIFA World Cup Bumbuan, kaga isa lang kapungsod nga nag-cater sang FIFA World Cup nga amo na kabungga Bumbuan. Samtang ang goalkeeper naman bala sang Wales nga si Wayne Hennessy, amo naman ni siya Bumbuan ang ginkilala nga first player sa FIFA World Cup 2022 nga natagan sang red card. Kung Bumbuan, maka-record ka bala, hindi man maayo. Natagan ni siya sang red card bangod niya sa pagbunggo
sa players ang Iran nga si Mehdi Taremi. Bombo ti sa umpisa may mga syempre hindi ka man mahatagan sang red card direkta bomboan mo. Pang ti siya ni nahatagan na siya sang nauna nga yellow card. Abot silingon may daan na siya nga violation. Ti galing kita na sige-sige kung lang taon nato ng hampang ni Hennessy is physical katama bomboan. Ti kapila na siya matawagan sang foul, tub-tub yati napagwa siya bangod sa red card bombo Ti una man siya sa diri sa FIFA World Cup 2022, although hindi siya ang first sa history, pero siya ang pinakauna nga goalkeeper nga napagwa sa hampang bangod sa red card, bangod sa violation diri sa FIFA World Cup 2022 bumbuan. Kung sa players bumbuan niya nga naga-ara sa field mismo sa mga striker sa mga ara sa wing bumbuan position may posibilidad gid na iya sa mga parehas na mga collision, pero tamalagsahon ang sabahin sang goalkeeper bomboan. Samtang ang 23 anyos naman bomboan nga si Cody Gakpo. Isa man ni siya bomboan sa mabaskog nga ginabantayan man di bomboan nga players sa FIFA World Cup 2022 sa bahay naman ni siya bombo sa Netherlands. Siya ni sa ang first Dutch player nga nakascore sa tanan nga Netherlands group stage games diri sa World Cup bomboan tanan to nga group stage bomboan halin to sa 3 kahampang sa group stage bomboan. Siya tanan ang pinakauna nga nag-score sa ilang nga team bomboan si Cody Gakpo. Kumbaga isa gid ni siya sa ginasaligan sa Netherlands man nga mag-score bomboan. Sa piyak nga bahin tiyari masubo man nga balita para sa aton nga mga Filipino. Dito ang sa karon ang World Cup host nga Qatar gina-imbestigar bumbuan sa kamatayon sang isa ka Filipino migrant worker sang kahapon ginpahayag nila bumbuan ini siya napatay sa training base sa samtang nagapatagayon ang football tournament bumbuan. Ang kamatayon sinang Filipino nga yara sa yang 40 ng edad ang na-report ni siya sa Miyerkules bumbuan. Sa ginapahayag nga siya, nadagdag ni siya kuno bumbuan sa ramp samtang tinagakayo siya sang suga bala sa isa ka resort kung sa diin niya ginaka nga training base sa Saudi Arabia National Football Team bumbuan. Siyempre nagka-cater dira ang organization dito sa resort kung sa diin training base sa Saudi Arabia bumbuan nadagdag siya samtang nagkakayo sang suga santo sa report wala ni siya sa may nasuksok nga harness bumbuan kaga wala man na specify gid kung saan natabong insidente paapang gina investigaran ni sa karon sang Qatari authorities santo sa Qatari government official man bumbuan ang sa tion bumbuan nga pamatud-an ang matapos ba yung investigasyon nga kulang o kung wala na sulod ang safety protocols ang kumpanya mahimo nga hatagan sang legal action o kon multahan severe financial penalties bumbuan ang Philippine Department of Foreign Affairs o kon DFA nagpahayag nga ang embahada sang Pilipinas dito sa Doha, Qatar bumbuan ang nagapatigayon naman ang nagalantaw naman sa investigasyon sa kaso bumbuan kaga magahatag man sila sang additional nga mga detalye. Ang World Football Governing Body ang FIFA nagapahayag man sila bumbuan nga nagakalisod man sila sa trahedya bumbuan nga isa sa mga nagakayo dito sa ilang posibilidad kung sa diin nila ginhamtang ang Saudi Arabian team nadulaan sang kabuhi. Sang nahibaluan sang FIFA bumbuan ang insidente gilayon man sila nga nag-contact sa authorities para mahibaluan kung ano gid man ang matutuod bala nga natabo bumbuan ang Supreme Committee for Delivery and Legacy amo ni sila ang World Cup organizers bumbuan dito sa Qatar tinagpahayag sila nga ang site sang accident hindi na iya kuno under sa ilang jurisdiction ang napatay ang ginapahayag isa ni siya ka kontraktor
hindi man siya under sa remit sang committee. Santo sila yung statement niya ginpagwa bumbuan kagang nahibaluan nga mga migrant workers bala dito sa Qatar bumbuan. More than 2.5 million sa mga migrant workers, sa mga trabahante dito sa Qatar bumbuan. At 2.9 million ang population sa kag labor condition dito sa Qatar. 2.5 million gida ang migrant workers bumbuan. Gina-criticize yung ilang labor condition bumbuan kung paano bala nila ginatatap ginahatagan man proteksyon ang mga workers. Especially bumbuan nga tuman kadamo nahibaluan gid naton nga tuman kadamo sa mga Filipinos nga nagapadulong man dito sa Qatar para trabaho bumbuan sa construction bumbuan Santo gani sila nga last month nga ginpagwa nila nga report 414 na ka mga migrant workers bumbuan ang napatay bangod sa labor accident dito sa Qatar sang 2014 tubtob 2020. Anom lang nakatuig bumbuan, nagdangat na sa masobra 400 ang mga nagkalamatay bumbuan. Grabe, no? So, Bombo Zalde, kaluluoy man, 40-year-old, isa ka kontraktor, isa ka Pinoy nga nagatrabaho dito, ti dapat siya gini sang tulid, may imbestigaran gid kag maano ni gani pagtawag masanction gid siya no, especially although nagahambal ang iya sang World Cup nga nga committee nga hindi sila ila under because Bombo Zalde di rin na nina under sa Saudi Arabia's national football team nga training base. So meaning it's the responsibility sang Saudi Arabia. Responsibility siguro bumbuan sang resort no o kon sang training facility. Training facility mahimo bumbuan nga ang mga nagatrabaho dari iya mismo sang kumpanya sang resort correct. No kung sa diin ginhamtang ng mga players bumbuan. Oo, wala man sa lahat ng mga players taga Saudi Arabia to mga players pero ang resort itself yung ginahimo nga training base no sang Saudi Arabia. So it's the resort. Yes, bumbuan ti ang imbestigahan pagida bumbuan kung paano ginman bala ang pagpatigayon dito sang mga employment bala bumbuan sa bahin sang construction dito sa Qatar kay tuman nakadamo sobra na 400 sa mga nagkalamatay bangod sa construction accident. Abot silingon mayara gid sang problema bumbuan. Yes, correct. Hindi na isa duha 400 sobra na ya. So may problema gid. Anyway, Bombo Zalde, sa naman no? Update kita ang hampang naman masugod amo na gani hambal mo earlier. Karon sa alas 11 sa gabi. Yes, bumbuan. Croatia versus Brazil, bumbuan. Actually, kung tanawon mo, sa walo ni ka mga pungsod nga mag-ainenkwentrohanay, given bakod ang Brazil, bakod ang Netherlands, may record sila sa FIFA. Nga yara na sila sa Tapia, Argentina, Portugal, England, let's say, kag France. Ang somehow ang ginahambal naton ri Bombo Zalde nga mga iniblang bag-o salta naman subo nga do makibot ka, it's the Morocco and pareho man sa Croatia, Bombo Zalde. Pang ang Croatia bumbuan nga medyo nakatukod da sang pangalan kaysa 2014 bumbuan semifinalist ni siya bumbuan, second rank ni siya. Yes. Sa ang Croatia no bumbuan sa Germany, ang Germany nag-champion sa 2014 Yes bumbuan no abot silingon ang Croatia mayara gid although ang Croatia bumbuan wala nagatatak ang ilang mga hampang kay hambal gani defensive player ni sila bumbuan. More on depensa sila apang dira sila yan ital-ital bala sa dikit katama nga score. Hinali nga mabiyangan kada hinali nga nagnubo-nubo dang depensa sang imo nga kontra posible nga malutsan kana nila bumbuan. Yes, so it's Morocco pagidya and somehow kakilibot gid no. So bantayan tani way ta ka siguro basi kun ambal to ganito sa Bombo correspondent naton sa Morocco Bombo Zalde grabe gid ang ilang nga paglaom mo no. So we'll see no tanawon tani sa quarterfinals magsulod naman sa
kag pagsulod sa semifinals up to sa championship. Sino ayhan, no? Amo gid bumbuan. Amo nagkapakita bumbuan no nga ang mga teams bala nga sang una bida wala lang nga wala ginasapak. After 4 years, kay 4 years ang training mo. Yes. After 4 years, basi makibot ka lang. Diba si after 4 years, pila ka 4 years ang Pilipinas, ara na da? Makibot lang ta. Anyway, salamat gid, Bombo Zalde. Kaya mo yadto yung atan nga FIFA World Cup 2022 update si Bombo Zaldi for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Zalde for the second sa pinaka-latest update sa mga record holders na discuss tanan ni Bombo Zalde, mga maayo man or hindi maayo sa mga players nga mga first time nga nagkakatabo. And na masubo sa ton, pinaka-nasubuan ko tong 40 anyos nga isa ka Filipino nga isa mismo ka worker, no? Ti dapat may imbestigaran gid ja kag mapasabat to ang resort or ang kumpanya nga kung may responsibility sila o may responsibilidad sila sining kamatayon sining isa ka kontraktor nga Pinoy nga nagatrabaho, no? Dito iya sa may Qatar. Ti ang ilang nga base to nga draga training ang mga players man sang Saudi Arabia. Ti makaluluoy man, no? Sige, no? So more update pa kita sa FIFA pero diri kita na sa local naton. Balik kita, chikero naton una nga hugnat sa balita sa patrol sa subong iyang aga ni Bombo Carla May Defensor. Kamusta naman ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Hambal ko na gana earlier, no? Kita subong Friday kita, no? December 9 sa mga kauturan naton kay sa ato niya nga mga kabombo kag sa mga tagpalamati naton di subong gina-expectar tagid man ang sa mga kauturan ta ha, especially kay December kita magulo adlaw na gutok ang trapiko. Mugin man ko may mga ginabato na nga mga ano ni gani pagtawag, mga bonuses, no? Gagutok ang downtown area basta Disyembre sa aton nga mga kauturan. So amo man gani nga by Monday i-implementar man ang one-way traffic scheme diri sa may Dalan Lacson. Baw ang mga nagapasaway lang nga naga-illegal parking. Abi di na kamo magpinasaway kay kagutok sang dalanon ta, no? Sa truck ban mayara man sang schedule nga bag-o halin sa alas 9 sa gabi tubtub lang gid sa isa aga. Although may mga exempted na, let's say for example, ang mga iyaya sang gobyerno nga mga projects ba hindi mo na amo rin ginambal nila bunabutangan nila government projects do not delay, no? So exempted na so kag iban pa sa mga emerhensya. But sa iban dira, especially sa mga tubo, alas 9 lang gid sa gabi tubtub alas 6 sa aga sila makalabay sa circumferential road dira nang ila sining lalabyan. Hindi man sila na pwede sa mga major streets, no? So mo nang mga scheme nga ginapatuman subong iyang December, no? Suno gani sa pagpahayag sang Bacolod Traffic Authority Office. Pero kung kagahon niya tiway problema. Tawhang dalan amo lang gid mga rush hour bla sa aga kag sa hapon especially, no? Traffic gid. So kinanglan alerto gid ra si Police Major Junji Liba kay sang tinalikdan nga dan ginapabayaan naman ang mga nagapalarking kun diin to, no? Timayo na kay may mga ipatuman subong ano bla pag-stricto gid sa aton iya nga dalanon, no? So sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo chikeron naton sa aton iya nga mga tagparamati, no? Sitwasyon naton diri sa may palibot siyudad sa Bacolod subong iya nga aga sa aton nga mga kauturan, no? Sa mga tagpalamati ta abe ano ang inyo sa ni iya nga mahambal especially sa mga retirees bala or sa mga kauturan ta kung manog-retire ka, no? May na sang proposal subong nga ginaduso nga ano ni gani ang retirement age naton diri iya sa Pilipinas mahimo na ta 56 years old. Okay ka mo dira? No sining proposal ni Senator Bong Revilla bara? A bill seeking to lower the age to be considered as senior citizens from 60
may mo na siya 56. Ano abebe, anong inyong point of view? Sa mga listeners naton subong abebe, comment kamo na subong yang aga sa comment section bala naton dere. Okay kamo dira. Let's say kundi di ba ang retirement age taya sa isintagid man niya. Senior citizen ka pag 60 years old ka. So kung tempranuhon mo to 56 years old, sa mga kabombo naton, okay ka mo. No? Okay ka mo dira? Sa mga kauturan ta? Sa piyak nga linya, chikaron ta anay? Si Bombo Carla May Defensor, kamusta ka? Ito niya nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Bombo Carla, good morning! Yes, Bombo An, good morning. Live kita dili subong sa area sa Burgos sa Public Market. Burgos mga naton sini nga pagbisitahan Bombo Ano. So subong maulano ng aton sini nga tiempo. Dohalin pa ni kagabi ang ulan-ulan Bombo Ano. So kabay pa nga gabugnaw na gid. Bombo An. Gatugnaw na gid. Yes. Batsagano na gid ang Christmas sa Bombo Ano. Hanggang nagapalapit na gid ang Christmas sa Bombo An. So isa itong sini nga mga nagadala sa mga salakyan, mga motorsiklo, bomboan, tihalong lagi kiti ang dalano naton is madanlugid so mga kaagahon, bomboan. Yes, sa bomboan, so ano kita diri no, regarding sa 56 years old nga retirement age no, at ang iban diri willing, ang iban diri ti daw ano pa, may yara sang opinion nga do medyo maaga-aga pa ang pag-retire bombo ano kay ti ibanderiya ang kung nahasagid ini sila sa ila sini nga trabaho apil pangatos ni mga teachers bombo ano ay ibanderiya 60 gid nag-retire ay ti love gid nila ang ila sini nga pag-trabaho mera man ni iban nga early retirement no at the age of 56 mera man iban na madamo-damo naman ang mga nag-retired at the age temprano of 56. Pa. Oo, temprano. Di ba may ara So, na Bombo Carla nga nag-early retire? Ako yan, tito ka okay mo na. Mas nami gani, di ko mag-retire ka at the early, let's say 56, tas bakod ka pa. Ako di, lagaw-lagaw ka na lang. Yes, amo man ang rason sang iba, no? Kung early ka mag-retire, at magamit mo ginang imos niya nga retirement, no? Kay tungod nga, pwede ikaw yung makayayaga na kag tiyang pensyon mo makuha mo na gidya bomboan maalasap mo na ginang mo siyang pensyon bomboan sa iban nga gusto pag gidya magubrat nag-reach in sila at 60 years old. Sorry, upod nato diri subong sa vendor diri sa may Burgos Public Market nga si Sir Jesse. So magputol na siya naton kuan siya naton sa nga iya sini nga opinion regarding sa retirement nga 56 years old bomboan. So sir, good morning. Sir, naman diri ang imo niya nga mahambal regarding ni sa retirement age nga 56 years old. Ano willing ikaw o kon na hindi? Ate, willing ko mas namin pag ikaw mag-50, pag di mas move-in ka pa, enjoy mo pa yung mga kabuhi sa edad nga 50 o mas o kung 56 man dang ilagin butang da. As namin na nga panukala, matigayo na, the best gid na iya kayo. Na sir, aga sa 56 years old daw, ano na gid? Charo ba doon tigulang ka na gid? Pag kung mag-60 pa, iban masakit to na, hindi nakabil sang ila retirement, iban kakapatay na mas mayo mga timpra. Ubin pa may retirement na. Para may pension, yung ilang may enjoy nila man ang ilang pakadto sa pagkatigulang. Wala nga tagaan ka retirement, tigulang na, hindi mo na ma-enjoy mo pagkatigulang na. Basta may medyo hubin ka pa, may retirement ka na, kaya daw ma-enjoy mo na mo kabuhi pa. So, pambuan, tayo mo na iya, no? Willing o kung sugot ini siya sa 56 years old nga nga retirement age bomboan ang ibang tuod no hindi na ma-enjoy ay may masakit na kumbaga ang ila siniya nga mga retirement ako nang ila sini nga mga pensyon na ginabakal na lang sa ila sini nga mga
bulong, Bomboan. Yes, no? So, kay Sir Ya, pabor siya sa 56 years old. Yes. Para ma-enjoy siya, no? Bautido ka namin. Ano nang ginapangkudkod ni Sir Man? Aga pa ho? Balinghoy. No? Ano na sa balinghoy, sir? Yellow. Yellow. Ah. Pilit mo siya, hindi. Medyo sa doon hindi ko ro. Ay margarine sa variety mo. Lain-lain na galing variety sa... Ano sa kay Yes, oo. imon mo kasaba, alupi. Amin ang ginagamit. Lanson na namin sa kay Lanson kay Mala sa Blawan di sa Mayo basa, hindi sa maduga. So may mga damo ang variety Damo. Pila ka bilog, sir? Di isip kita ka damo gid may mga puti, may yellow, may miracle, basta damo ni sa variety ang kasaba hindi lang isa. Ano ang usually get ang ginalakda sa tanan? Ang aton gid original nga kasama ang puti gina saya. Aton na saya original gina natin. Local gina saya. Sini din inihalin. Iba ni sa Thailand, yung mga variety. Ini? Mga imported din ban. Pero diri lang. Diri lang yung tanom. Okay. So Bomboan, imported nga variety sini nga ini nga balinghoy pero diri lang ni gina tanom din nga parts ang Negros, sir? Sa Clatraba, sa Minapasok. Minapasok. Amo na sa Deliver lang. Oo, muna sa pinakadako to source ang amin mo. Mga pinya na muna nila na produkto, o ila na project. Mga marang na magtigmalarang kay Minapasok. Damo kina isang marang kag niyo. Pinya kasaba. Amo ni. Okay. So Bomboan ti sa area sa nga Calatrava, sa Minapasok no, ang kinahalinan sini sa nga mga balinghoy Bomboan. Ti damo gabalakal subong balinghoy, especially nga lapit na ni Christmas. So sa subong sir, bisan na lapit na Christmas no, at tapos may ang tikalalag, damo pag sa gyapon nga bakal balinghoy. Dadlaw gina siya. Dadlaw. Yo, kita mo kilo to. 35 na kilo subong kay nagsaka naman. Liga 30 to. 30. Oo. Okay. Subong 35. 35 na. Bisan na December damo gidagapon. Kapag ba 23 kag 30, damo-damo ginaga balakal gid. Di na ko nakasambot kay pagkaga 24 pang deliver na nila mga order sa panian mo mga tao. 23 lang ga order na sila mo damo. Kay parang napiligyan nila sa nag-order sila. Isa online nila ano. Kay kasaba no, ginagawa nila. Ginanda sa balay 24. Oo. Ay ang iban Bomboan imbis na itikoy, kasaba no ang ila sini nga luto kag ginabutan sa ila sini nga mga lamisa para saluhan sa ila sini tagsa-tagsa ka mga pamilya Bomboan. Amo man. So mabakal gid ning kay Sir ni ho. Dugay na ni Sir gabliga balinghoy. Sir pila ka nakatuig lang gabliga diri? Pinago 30. 30 years, tato na kadekada. Ang mama ko lawig na gidya kayo. Sobra na guro mga 50. Wala ikaw nagsalo. Ako lang salo. Okay. So, Bomboan hindi lang diri balinghoy kundi may mga gata man diri, mga kararuto na. Amo na diri ang ginabaligya diri sa iya sini nga pwesto diri sa Maya Burgos Public Market Bomboan. So, timayo gid no? Si Sir Ya Bombo Carla, bali ano ni siya, may mayara siya ya pension or pila na edad ni Sir Subong? Pila edad mo Sir kani Subong? 46 na. 46 na lipat si Sir. Pero ikaw nagahulog ikaw na SS. Oo. Yearly na akong bayad. Self-employed lang no? Voluntary. Voluntary. Okay. Yes, sa Bomboan. So nagahulog ini siya yearly. So, amoy na may okay naman kay hindi naman to pagamiton kuno to sa Maharlika Fund ang SSS kag GSIS sa Carla. Okay dala na no hindi na magpumangko. May opinion si Sir Dira Bombo Carla. Bomboan. Oo, sa Maharlika Fund bala. Yes. Supposedly, although nag-announce naman sila kapon nga, hindi naman pagkuwao ng pundo sang SSS kag sang GSIS para to sa Maharlika Fund, Bombo Carla? Oo. Sir, ano diri ang mamba mo sa Maharlika Fund, although na hindi na sa desisyon yung paggagamito ng GSIS at SSS. Pero ano diri ang opinion mo sa nabatian mo na issue? Bali, invest nila. Invest nila. Dapat hindi na nila pag-imuon niya. Kahit kung ma-scam na sila, why na? Tunawang kwartas ang tao.
Daka na yung napangabudlayan ka tao tapos na kon mag-increase ang landisment. May mag-down di. Ang kwarta ka tao wala na. May na akong gisaka kay madugang ang kwarta ka tao kung ma-perde karon. Why nagidang tao kaluoy. Oh, useless na. Yes, so damo gid sang against Bamboan sa gina-propose nga Maharlika Fund. Pero thankful man kita kay ti wala na approve no. Kay ti iya na iya sang pumuluyo kwarta Bamboan. Aha, correct na, no? Anyway, salamat gid kay Sir Bombo Carla. Good luck sa pagbarigya na sa mga baringhoy kabay pa madamo gid nga mabakal. Sakto gid Bamboan. Sir, thank you so much. So Bamboan na muna diri no ang sitwasyon man diri sa may area sa Burgos sa public market Bamboan at BC naman TY Labot sa may area sa Libertad Public Market. Pakita naton nga nagadinuso ano na ang mga tao nagapadulong na kag pangumpra amo man diri sa Burgos Public Market Bamboan. Sa diri nga area Bombo Carla. Bamboan. Sa diri nga area Bombo Carla sa sulod-sulod na ni. Entrance, no? Sa entrance. Yes. Ano di ka rin nga street, sir? Galo Street. Sa tubang sa Galo Street. Pagsulod mo, may vegetable section, kag meat section, Bamboan. Pero meat pa lang na diri, no, ang nakaplasta. So, sir, thank you, Ged. Matry ta to sulod, Bamboan. Check naroon naton ang area. Thank you, Ged. So, amo na diri subong, no? Nakasaylo na diri ang aton sini nga mga kauturan diri sa may meat section. Ay, ano tong Bombo Carla, nagagaling? Bamboan? Ano tong nagginaguso gagaling dira, no? Sulod? Oo. Galingan sa gata Bamboan. Alive gid ya basta sa market kaya Bombo Carla. Makita naton subong damo gid ya tawo, no? Yes, morning. So Bamboan amo na diri meat section ay ti wala pa diri nakaplastar. Mayara naman sa mga nakaplastar nga mga vegetables vendor diri sa may Burgos Public Market. Pero pwesto amo ang mga mga Bombo Carla. Bamboan. Oo. So, ni makaplastanan ni sila kay bag-o na dire, di ba? Ang ginapwestuhan mo. Bag-o na dire, no nga gin-construct. So, makaplastar sila dire, sa mga kauturan ta. At kundi mas nami pagid, mas tawhay pagid. Yes, Bamboan, no? Nami na dire, kay nakayo na, okay na gid ang ato, kag safe, hindi na bala sa ulan-ulan bala Bamboan, hindi naman mabasa ang aton sini nga mga vendors diri sa Maya Burgos sa public market. Dito sa piyak naman amo man nato ang kayo fish section naman dito ya sa pihak nga area Bamboan. So ang atop dito mga daan to bala ang panggamit to diri Bamboan bag-o yan, no, diri sa may meat section kag sa vegetable section Bamboan. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Yes, Bamboan, nagikan diri sa Burgos sa public market. Ini si Bombo Carla Bay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa live sa Burgos Public Market, no? Mga kauturan ta aga pa Libertad, Burgos Market. Ang sentral do medyo ulo-adlaw na ganina. Pero kadamo na sang tao, no? Basta sa merkado, gapinangumpra, gapinamakal, especially kaya syempre may iban nga nagakarinderya, no? May iba naton iya nga mga kauturan nga galuto, syempre aga pa, no? Temprano pa, Friday subong. So may klase, may trabaho, no? May opisina. So that is why nga alive gina kayo buhi gina ang damo gina mga tao sa merkado kada aga, no? Sa mga kauturan naton kay amo ningin pangayuan naton reaksyon because si Senator Bong Revilla nag-file ini siya sang bill seeking to lower, meaning panubuan ang age
to be considered as senior citizens from 60 to 56 years old. Ari ay may mga reactions ng mga kauturan naton magluwas to si Sir sa kay Sir earlier nga man niya namiyan ko gani maski 50 pa 56 retire ka na. Okay kid actually 56 ma-retire ka na. No, ari sa mga kauturan naton aring ila sini iyang reaction abe-abe sa online naman ni nato na kay na dito sa market sa online meaning diri iya naman sa Facebook no sa aton nga live nga chat subong favor gid ko dira bomboan yang retirement 56 o 56 years old tani maoprobahan tani. Yes, no? 60 years old, hambal ni Sir Eric. Hambal naman ni Sir Nelson, 60 years old na, 60 years old ka na dugay pa ma-process imo retirement pension kay schedule pa online sa SSS. Correct, no? Dugay pa. So, we must realize, hambal naman ni Sir Tide, that 35 to 40 years old is our middle age. Mag-70 ka na, wala na napulos, gid basi, panumdom pa sila ng 110 years old pa ang middle age 50 sa gid na. Yes, no? So, amo ng mga reaksyon sa aton iya nga mga kauturan. Pabor bomboan kay para makapagusto ka pa sang pinangabudlayan mo and if tigulang ka na, bata mo na pulos or tsakto, Sir Tide, no? Kalabanan, duway man sang may nag-disagree, kamo abi. Although mayara kita mga kauturan nga, let's say, amo na hambal ni Bombo Carla earlier, nga mayara na yang gusto gid mag-retire sa 60 kay especially kung ang passion mo bala sa trabaho, yara gid. Let's say for example, sa mga teachers, no? Iban gusto mag-60 na, pero may iba naman, mas nami, bata ka pa. Kay ang hambal dire, no? Ni Senator Villa, nga ginduso niya ni nga from 60 ma 56 years old. Ang life expectancy sa mga Pilipino, 72 years old lang. Butang balon, hindi amo na ka nga expectancy mo. So kung 60, do hindi mo na ma-enjoy. So mas maayo hambal niya, 56 kag kung mapasar ini nga bill maano mo na luwas nga let's say ma-retire ka early ang inibalang 20% nga discount na bla nga ginahatag para sa mga senior citizens di mapuslan mo gid siya 56 ka pa lang. Senate Bill number 7432 seeks to allow nga mas damo maga-enjoy sa benepisyo provided sa mga katigulangan na binaton, no? Or sa mga may edad na, rather, hindi ko naman nga tigulang na gid, no? May edad lang, sa idalom sang Republic Act number 7432 uko ng Senior Citizens Act. So, ang benepisyo kag ang privileges granted sang aton kasuguan sa mga senior citizens diblad, amo gid benepisyo kung senior citizens ka. So, hambal din sang senador, nga deserve nila ni, nga medyo tuloy temprano pa, 56 anyos, retirement age mo na. Abe, hands up, sino dring mga 56 years old? No, siguro, mamangkoton, mas dati iba na, or hindi, if not all, kalabanan gusto gid. No? Sa idalom sang aton nga kasuguan, ang mga senior citizens are entitled to 20% discount and VAT exemption sa mga bulong, medical supplies, transportation fares, kag even sa mga pila ka mga leisure activities like for example, bakal ka pagkaon, gatas, tinapay, dibla? May discount ka mo dira, 20%. Mang grocery ka. Kag subong man ang ining mga senior citizens under the law granted sang minimum of 5% discount sa monthly nga water kag electricity bills. Kaamo gid siya. Kag syempre kung senior citizen ka sa mga establishments magbayad ka bills na may priority lane gid ya. Dibla? Entitled kasi na.
Sa diin man, sa mga establishment, sa mga, kung diin kaya ay priority, kaya dyan, mag-travel ka, no? Magpila ka. Ang United Nations, gina-define ni ang older persons or senior citizens as those who are 60 years old and above. Diba? So, if enacted into law, ang 56-year-old Filipino senior citizen will be the youngest senior in the world. If acted into law, malay mo, diba? Matabo ni sa Pilipinas, diba si sundon man niya sang iban? Hands up kung pabor ka mo or hindi pabor. Anong inyong opinion? May earlier na kita, no, nga while ongoing ang ato niya discussion, ma-enjoy mo pang pensyon sa 56, sambal ni Sir Felix Amoged, no? Although, allowed ka naman subong ako on 56 ka, di ba may ginatawag optional na, may ginatawag man nga mga early retirement mo, pero timayo, ginaya kon under the law, no? Tida mo pa ang mga pension niyo sa mga senior citizen. Di ba may mga social pension? Di kung let's say for example, wala ka gidya pension bla sa SSS, GSIS, entitled ka sa social pension. So, damo niya benepisyo sa aton sa Pilipinas. In fairness, ha? Ang mga senior citizens, Carabao lang na yung gatigulang bomboan. Tsakto gid Sir Eric. That is why, no, balonta hindi tigulang, basta may edad lang, no, mga elderly naton, nga mga kauturan. So, damo man sang pabor, no, in fairness. Sige. Mapos kita for a while. Pagbalik sa aton nga panatuntunan, dugang pagiriya nga tupiko. Aton nga diskusyonan. Dahil kid ha, standby. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na Sige, balik na sa ato nga paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo kaupod subong yang aga Bombo an Sindol Surilia. No? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, no? Dugangan naton ang pila pa iya ka mga nagapangunang mga balita sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. By the way, kahapon nag-file naman sang motion for reconsideration si Councilor Cesar Distrito na hanungod nini sa dismissal order nga ginpapanaog bala sa kay punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tamob. Kinanglan niya mag-file sang motion for reconsideration sa office Office of the Ombudsman for the Visayas and Cebu. So nag-file siya kahapon or yes, sang tinalikdan nga adlaw pagid no sang Wednesday, December 7. Legal counsel ni Punong Barangay Noli Villarosa si Councilor Cesar Distrito. Ano ni siya nga daan? Dismissal nga daan ini, no? Nagkikan iya mga kabinan sa Office of the Ombudsman for the Visayas. So, tiway pa man to na-serve, no? Kay gin-check na to kahapon with the DILG. So, wala man. So, we'll see kay naka-MR naman. Naka-motion for reconsideration naman. Si Bombo Carla, chekero naton sa dugang pa nga mga report. Dulong sa aton subong yang aga para ayon nga buy-bust operation. Mga buy-bust operations nga ginapatigayon. Bombo Carla, sa dugang nga report. Please go ahead. Yes, Bomboan, duwa ka drug personality dakop sa gimpatigay nga buy-bust operation sa Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, Bomboan. Ang mga suspetsado amo ang kilala kanday Justin Condada alias Dicoy, 26 anyos, residente ini sa Rodriguez Avenue, Barangay 34, Syudad sa Bacolod. Ang isa si Edwin Canlas, tantay sa 6 anyos, pag-residente sa nasambit nga lugar, Bomboan. Susunod kay Police Lieutenant Junito Pastana, ining duwa ni ka mga suspetsado, Bomboan, bag-o ini na-identify o kung mga newly identified na drug personality ini sa Police Station 2, Bomboan. So matugay naman ini sila nga monitor sa kapulisan sa Police Station 2, Bomboan. Ang nakuha sa ilang paginakot, isa ka small heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, umani ang buy-bust item,
Nakuha nini siya sa 2 ka pieces medium heat sealed transparent plastic sachet. So suspected shabu. Bali 3 tanan no. Ako ni isa ka heat sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, coin purse, 3 ka 100 peso bill. Amo ini ang buy bust money, 200 pesos as proceeds. Bomboan. Ang kabugaton sang suspected shabu nagabugat 4 grams kag nagabalor ini 27,200 pesos. Sa subong, yari na ini sila sa kustudiya sa Police Station 2 for proper disposition. Bomboan, pamatian nato ng pakayagi kag kay Police Lieutenant Junito Pastrana. Subject na monitor na ni sang aton nga mga operatives for almost 1 Palining diwa wala pa ni sa sang record of arrest. They are considered as street level individual. Daw nagaumpisa pa lang pero tikon pabayaan dan magadako pa ni sila. So that is why as early as possible itap na on ta. Na-recover ta daw mga more or less 4 grams siguro nga suspected shabu. Ang market value niya in the estimate siguro mga 27,000. Section 5, 9165 kag 11. Bomboan. So, mapasa ka na ini sila no, isang kaso nga sa pagbaylar sang RA 9165 Bomboan. Okay. Bombo Carla, before ka mag-extra, subong, gaulan pa sa gihapon? Sa subong nga Bomboan, may manipis na lang gid no, kita nga mabatsagan nga pag ulan-ulan, pero siguro kayo mag-hulaw naman ini ang ako ng pagpanalithi Bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bomboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla may defensor sa dugang paiya nga report no gindulong sa aton si subong iyang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo report sa first edition. Sige, dugay-dugayari naman ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iyang patigayon sa region-wide tie-up subong iyang aga ang aton nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo subong man aton iyang mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Okay, 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga 5 saga. Sa mga kauturan naton dira, no? Ti subong Friday, ang bata na gani, may klase, may trabaho, may opisina. Mas maayo temprano pa, no? Early pa. Kay kung rush hour na, let's say, maabutan ka sa dalan, 7 saga. Kay balo naman kita tanan nga puwerteng trapiko, driya sa aton, dris dalan lakson sa mga major roads bala, pakantotos bangga kori, no? Driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, mas maayo temprano. Amo na gani nga, di ba, ipat gina sa sugod sa Monday, amo na ginambal naton earlier, ipatuman ning one-way traffic scheme driya sa dalan lakson. No? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So, ipatuman na siya tungod nga gaano gid puwerte gid ang traffic, especially no sa subong iya nga December. So, base sa mga kauturan naton, especially sa mga motorista, matingala kamo nga one way na sa pila ka mga streets diri sa dalan lakson. Ina because experimental ina siya. Suno gani sa explanation ni Major Junji Liba sang Bacolod Traffic Authority Office Head o kon Bitaw Head. Kay hindi magwantang traffic naton, no? Especially kung December amo man gid na kay naga pinakadto pakari. Basta gani December. Demo to lang hambal ni Mayor Albi Benitez. This is in response sa gina-expect pagid nga traffic this Christmas holidays. So, kinanglan, experimental basis para ma-reduce ang traffic, para tawhay ang Christmas break. No? So, amo na yung pinaka-tinutuyo. Dira. So, duha iya ang ginhimo. No? Nga gin-present diri sa Bacolod Traffic Authority Office ang syempre ang truck ban nga ginpatuman sa Circumferential Road no sa mga kauturan sugod Monday ala dapat 9:00 sa gabi tubtob lang gid ala sa isaga wala ato sa mga broken time nga ato
So kag ang one-way scheme along sa mga street sa Lacson, Aguinaldo kag Gatoslao, Aguinaldo Street sa south to north direction, no, sa Aguinaldo Street. So south to north lang gid, one-way road. Kag ang